Albularyo nga nagpatigan sang ritual sa balay sang pamilya sa Libakaw, Aklan nga ginapayag ginahalitan sang isa ka tinuga ginathag kung ano kag ngaa nagapanghalit ini. Si John Sala nakatutok. Halos hindi sa gihapon makatulog sang matawhay ang pamilya na biyong sa ilab balay sa Barangay Poblasyon Libakaw, Aklan matapos maka-eksperyensya sang makatulublag nga hitabo halin sang Martes. Halos naubos na ang ilang mga gamit sa sulod sang balay bangod sa hindi maathag nga rason. Nagakabuka ang mga ini. Apang sa ila pagsaysay daw kasubo nga ginahungod ang paglampos sa ilang mga gamit. Pinos ang nagpingas. Pinos ang nais daw. Tapos may inyo nga, napuson nga. Daya nga ito sa babaw. Kalan. Pinos ang nito. Uwa man sir, pagangani ako, di ko gani kita sukat sa kalain na pag-inisip ako na kabuhay yun namon karaya parang napamura. Agod makumpirmar kung anong nagkapanghalit sa pamilya isa ka albularyo ang ilagin pangayuan sa bulig. Naghimo ini sang ritual kag didto natukiban kung sino ang responsable sa pagpanghalit. Dito, ginanapang isa ka kapre, no, ang pambuka sang gamit sa sulod sang panimalay. Dugang pa ni Rafi mabuot kag wala sang tuyo ang kapre nga magpanghalit sa pamilya apang may ginubra ang pamilya nga nangin kausa sang kaakig sang nasambit nga kapre. Ang iyang area nga may puno sang isa ka kamansi, amo to ang rason nga ginapaulian sang isa ka kapre. Kag diri nagapangakig ang kapre bangod nga ang pamilya dito nagbutang sang sigang nga ilalutuan sang pagkaon sang ilababoy. Rason nga nagpangakig ang kapre kay ginausukan kag ginainitan ang puno sang kamansi nga iya ginapaulian. Kamusta na ayhan ang pamilya ng biyong nagapabatsyag pabalang ginaaligar kapre sa ila. Aton ini hibaloon buwas. Balita alin sa Banwa sang Libakaw, Aklan, John Sala. Buwana, Western Visayas.